Dayon ang pagtagi ti isang init subong nga summer. Gani kung trip mo mag-adventure subong nga tigilinit, kaupod ang imo barkada o kun pamilya, dali kaglagawan ta ang banwas sang Niagaw. 45 minutos lang ang biyahe humalin sa syudad, pakadto sa sining first class nga munisipalidad sa Premier Distrito. Ma-in love sa natural nga katahom sang ila baybayon. Samtang handurawon ang manggaranon nga maragtas sang ila simbahan, ang parokya sang Santo Tomas de Villanueva nga kabahin sa listahan sang World Heritage Site sang UNESCO. Mapabilib man sa kaanyag sang ila kabukiran. Hindi na kinahanglan magkadto sa Banawe para lang masaksihan ang kabuganas sang rice terraces. Mag-enjoy naman kag magtampisaw sa mainit nga tubig na nagailig sa isa sa ila mga ginapabugal nga busay. Ang Linaw Kipot Binugsukan Falls. Apisar nga hindi pa man inikilala kag babudlay ang alagyan pa kadto diri. Nagatinguha gid ang lokal nga gobyerno nga mas mapasanyog ang turismo sa sining lugar. Kagagud makumpleto ang perfect summer experience, tukibon man ang mga kuweba sa lugar. Kag salumon ang misteryo sang bantog nga tinagong dagat. Gani sa pag-usoy sa masiot nga alagyan, kag pagtapak sa matalom nga mga bato sa dalan, ang paglagaw sa Niagaw ang nagapahanumdum lamang nga hindi upang kabudlay agud kita magkalipay.